Ginpanginwala ni Uswag Ilonggo Porte List Representative James Joang ang alegasyon sang mag-asawa nga si Sara kag Curly Diskaya nga isa siya sa mga miyembro sang Kongreso nga nagapangayo sang porsyento agud madayon ang kontrata sa gobyerno sa nasambit nga mag-asawa nga kontraktor. Gintawag ini ni Congressman Ang nga wala sang basehan nga sahi sang akusasyon. Pahayag sini isa ka seryoso nga butang ang investigasyon sa flood control projects kag amo na lang ang iya nga kakibot nga nalawagan ang iya nga pangalan. Gindugang sini nga hindi maayo nga may mga tawo nga nagapangdalahig sang iban nga mga individual para sa ila personal nga agenda. Pahayag pa ni Congressman Ang, isa siya sa mga nagapakamalaot sa korupsyon, kag isa siya sa nagapanawagan nga manabat ang mga tawo nga nagakawat sang pondo sang gobyerno. Sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon nga hearing, ginhingadlaan ni Diskaya si Ang nga isa sa nagapangayo sang porsyento nga hindi magdubo sa 10% kag nagalabot pa sa 25% nga mo ang kondisyon para nga hindi maipit ang implementasyon sang kontrata. Yaring kabahin sang ginpangbuya ni Curly Diskaya. Ulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWs ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Yari naman ang parte sang pahayag ni Diskaya sa ginaalegar sini nga ginhimo mismo ni Congressman Ang. Si Kong Jojo Ang naman lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldico. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldico. Ini na ang ikaduhang nga bes nga lalawagan ang pangalan ni Ang sa ginaalegar nga anomalya sa flood control projects. Ginmensionar man siya anay sa counter affidavit ni Department of Public Works and Highways Batangas 1st District Engineer Abelardo Calado nga amo ang tawo nga nagsugo sa iya nga magkolekta sang donasyon bilang pagpakita sang suporta sa mga proyekto ni Batangas Representative Leandro Legarda Leviste. Sa nga mong ation, nagpahayag man si Ang nga hindi matuod ang akusasyon sa iya.